Padayon sa karon ang pagkumbinsi sa mga otoridad lakip na local government units sa kon LGUs, law enforcement agencies nga ginalakipan sang Philippine National Police kag Philippine Army, amo man ang Office of the Civil Defense sa kapin 40,000 pa ka mga residente nga wala pa sa gihapon nag-evacuate bisan pa nga sakop sang 6-kilometer permanent danger zone. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Director Raul Fernandez, ang Regional Director sang OCD Region 6, nga base sa data, kinahanglanon nga i-evacuate ang 54,000 ka mga tao, apang 14,000 pa lang sa karon ang nag-evacuate. Suno sa Direktor, nagkalain-lain ang rason sa mga nagpabilin sa piyak sang mando nga forced evacuation, kung sa diin, iban ang hindi luyag nga bayaan ang ila propiedad, kag palangabuhian. Samtang, ang iba naman, ang wala ginaseryoso ang halit nga mahimo madulot kasunod sang Mount Canlaon eruption. Nagahingyo naman inisang kooperasyon para sa safety sa mga pumuluyo pati man sa mga responders. Yari si Direktor Raul Fernandez. An education campaign yung bawat municipality, lalo siya sa Calao City, nagkatak sila ng massive IEC and then si Castillana gano'n din. Pinapaluwalag natin sa kanila kung ano yung mga lead, no? Pero nakaamba sa kanila kung hindi sila. Si Calao kasi ano pa rin siya, unstable pa rin siya. So, malaki pa rin possibility na. Nagpahanumdom naman ng OCD Region 6 sa publiko, ilabi na sa mga sakop sang 6-kilometer radius salin sa crater sang Mount Canlaon nga mag-evacuate kag hindi magpakampante sa piyak sang pagkalma sang Mount Canlaon. Report nagikan sa OCD Region 6 ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.